paglibot diri sa syudad sang Bacolod. Kung kamusta, wala man guro may lugar do, wala man kumay na basahan nga report nga may lugar diri sa Bacolod nga pisar nga perti ang inulan do wala man ko nabatian nga nagano nga may nagtaas ang tubig no kag ginbaha gin-evacuate magluwas lang abis ang ang sunog to nagluntad nagligad niya mga inadlaw mga kaaksyon no dra sa may barangay 10 naman iya dra sa may purok magtiayon perte man to damo man to nga kabalayan ang na upos ang kalayo pero syempre of course ang aton niya local government sang Bacolod lakip na dra ang CDRMO nagpalabot man gilayon sang bulig para sa aton mga kauturan dra nga nasunugan no may kabudlayan to sa pag sa pagsulod sang mga bombero kay ti ang dalan perti ka kitid no so hindi dayon masudlan sa aton nga mga bombero although perti kalapit-lapit ang opisina dra sang Bureau of Fire Bacolod no pero syempre muna may kabudlayan ti mga 35 to kumapuloyan no ang natupok sa kalayo okay kag sa gahapon lang nga adlaw mga aksyon balita naman iya sa nasyonal perte isa na naman ka Cessna plane mga ka-aksyon ang na-report nga na missing 3 minutes lang after nga nag-take off. Imagine, 6:43 ini siya naghalin sa sa may airport dito sa may Albay bala mga ka-aksyon sa may uh, sa may Bicol International Airport bala mga kaaksyon alas 6:43 kahapon sa aga Pebrero 18 ini siya naghalin kag after 3 minutes lang around 6:46 mga kaaksyon wala na sang contact no nadula ng komunikasyon sa sining Cessna plane nga may tail number RPC 2080. So dapat maabot ni siya sa Manila sa alas 7:53 ang aga. Pero amo na 3 minutes pa lang matapos siya nag-take off nadulaan sa communication kag subong padayon nga ginapangita sa aton nga mga otoridad kag take note ha, hindi lang ni maka-action ang first time nga sa sini nga tuig nga may na missing nga Cessna plane kaysa nagligad nga Enero 24 nadula man ang isa ka Cessna plane maka-action sa probinsya naman sang Isabela. Ato ya dumay sakay itong anom nga mga pasahero no. So hindi ko magsala. Kagasta subong wala pa gito sila makita no. So kabay pa nga may development ini nga mga balita no do ka imposible katama anong tabo man kay sa investigasyon gali sa aton yung otoridad gipamangkot nila ang mga or nagapanawagan sila sa posible bala nakakita sang may naghugpaas nga eroplano o kon wala kuno mga kaaksyon although may mga leads nga nagahambal nga may nakita silang eroplano nga nagugpaasa muna pero ginakadtuan sa aton mga otoridad wala man no so ano ayhan ang sa likod sa sini nga mga panghitabo no ang nagakabiktima ang mga eding magagmay nga mga eroplano bala no gulpi lang yung nagakadula do ka very imposible katama no so sige kag para na sa mga headlines sa aton nga mga action reporters kag correspondents nga inyo man karon mabatian ang detalye sina sa Bacolod City Police Office or BCPO kay Action Eric Magbanwa pagkapatay sa isa ka persona nga nakuryente sa Barangay Sumag, wala sang foul play sunod sa kapulisan sang Police Station 9. Balita naman nagikan kay Action Artay Hupon sa City Hall, Barangay Banago, magabakal sang garbage truck. Sa ato naman nga action na correspondence kay Action VJ Apasible, kadamuon sang teenage pregnancy sa Himamaylan City, may pagsaka sunod sa City Health Office. Balita kay Action Roger Gutib, 3 ka mga kabainhan dakop sa akto sang kapulisan sa siyudad sang Cadiz nga naga sugal.
So mga detalye sina karon mga ka-aksyon aton nga hibaloon no gikan sa aton nga action reporters kag correspondents. And of course sa ato na nga weather update mga ka-aksyon subong adlaw no Pebrero 19, 2023 mga ka-aksyon. So alas 3 kay nasang kagahon ang low pressure area kon LPA ang nakitaan sa 195 kilometros naminha na sidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte o kon 160 kilometros na sidlangan sang Tacloban City sa Leyte. Ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa Luzon. Diri sa aton sa Western Visayas, kalikip ng Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, ang kung mangin magalumo ng kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan, inabangod sa LPA. Kag kasarangan, tubtub mabaskog nga huyop sang hangin, gikan namin na sidlangan, padulong na bagatnan na sidlangan, ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, ang mangin kasarangan tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Kag ang adlaw magabutlak las 5 kung alas 6:07 sining aga magatunod las 5:57 karon sa hapon. Ang temperatura naton subong diri sa isla sang Negros ara sa 25 degrees Celsius tubtod 29 degrees Celsius mga ka-aksyon. Ang high tide las 5:16 sining aga kag low tide naman las 2:23 karon sa hapon mga ka-aksyon. Okay? So, sige, again, ang aton nga panugyan always sa aton mga ka-aksyon, kung may magbiyahe man kamo, especially sakay bala sa mga sakayan pandagat, magatabok sa mga isla, no? May plano nga magligo sa baybay, nga matabok pa sa isla. So, kinanglan gid nga mag-secure kamo sang permission kag paybaloon yung gid ang aton nga PCG no Philippine Coast Guard kay para at least aware sila nga may nagbiyahe or yes nga amo na nga mga tawo sa isa ka isla no kay para hindi tanan mapakta ng panahon. Okay? So, sige, las 5:12 Action Radio Philippine Standard Time. Duwagan natin ka mga balita natin mga aksyon. Sa aton pagbalik, ako natin patrol with aksyon na Zil Minardo. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. This time check. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684 drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, Las 5:14 Action Radio Philippine Standard Time. Sige po nagapamati ka mo sa programa Action Reports Sunday Edition. Napo ninyo lagad Action Dorel Cabato. Kaya this time mga ka-action, ato ni check ang ato niya patrol
Saya nga pag libot-libot, no? Siniman niya aga diri sa syudad sang Bacolod. Kamustahon ta siya kung okay pa ni siya? Okay pa, I mean okay pa ang palibot sang syudad. Hindi kay okay pa siya, no? So, sa patrol, no? With Action Zil Menado. Action Zil, maayong aga! Action Daryl, mayong aga. Yes. Palamati, mayong aga, Jit. Mhm. Kamusta Action Zil? Kamusta ang imong day off mo kapon, no? Oo. Ate, kamusta ang imong panglugayawan mo? Panglugayawan gid ya. Kamusta Action Zil do? Syempre maulanon nga panahon. Kamusta diri sa imong area subong? Mhm. Kasi mo, Action Daryl, nagdodaga hula-hula na magbok na ulan. Mm. No, pero doka... Nagulan liwat? Naghulaw na Action Daryl. Okay. Kasi ang pagkanto ko, hulaw na eh. Abi ko nagulan pagiliwat. So, medyo naghulaw, nagali. Kaya, kuya kabatsyag sang ulan na sang kaagahon. Namong, nagulan pagit sang kaagahon, Action Zil? Saan kagaan, Action Daryl, wala naman, Jit. Sa paggabi lang. Oo. Tapos sa paggabi, amo na nag-ulan. Pero subong Action Daryl, doon namin naman ang simpo na rin. May mga bituon na parang nga nagpulupangilay, no? Sa Ay, mga my God. kalangitan sini. Oo, kagati subong aga, do ka tawkay pagit sa aton diri nga mga dalanon. Do wala pagit sa do ka mga nagabiyahe ng mga jeep sini mo Action Daryl. Namian sila gora sila magtulog. Basta ba nga tempo Action Daryl do ginano kanimo? No, do gina ano yung tawag nila? Do gina butong kabala sa may katre balaw. Do gina mantika, taga mantika. Grabe, no? Pati mga mantika. Ano ka namin, pakuribong, amo nang ginambal nila, pakuribong kung nagainulan. Okay, katugnaw, Action Zil. Correct it Action Daryl. No, kagati subong aga man, no, ang misa diri sa may katedral, no, may ano pa lang, tayo pa lang sa mga tao diri nga naga kadto, no, like sa tag alas 6 bala sang ano diri, nga tag alas 6 sang aga, no, damo na Action Daryl ang naga kadto. Pero kung 5 a.m. nga misa sila Action Daryl, doon nakalaka pagkikitama sa mga nagasimba sila, no, kana ng mga kauturan tangari sa may katedral. No, kagati subong man nga aga sa niyo, medyo danlog pa ang mga dalanon. So sa diri sa may dalan Action Daryl, no, daw grabe na di ang traffic kung adlaw kagahapon. Ay ginasugda na diri ang drainage kung madumduman taligad no sa may barangay 7 13th Street Action Daryl, no, sugda na dira ang drainage o kon ang pagkay o mandira sa dalan, no, which is ang mga hindi na dira kasulod, no, ang mga salakyan na pakanto dito sa may barangay 7. Ay diyan pa nga ano na to, yung pang jackhammer drill bala Action Daryl, yung pang buuan na. Kaya ko makitaan to dito gani ang mga ang mga dalan, no? Kuta na gid Action Daryl, which is ginbutangan mayman, no, kay ginbutangan nila sang warning device, no, which is Action Daryl kung wala sang kung wala sang warning device, no, kadelikado bala katama para sa mga motorista man. So kisabis kan mga driver ganin sang jeep, no, may warning device sa ni. Ang iba Action Daryl no, pagkalabuot pa dira sa may mismo ang ginakot-kutan ako nakayo ang dala na mo paningila nga pag hinihinay. Ang sa Action Zil, amo na daang sa may lupit man. May fair ayon Action Daryl. Okay. Ang sa may lupit church, drainage man ang ginobra da? Or kido kag... Oo, kay Kalabana naman ni Action Daryl mo. Ang ilagin nga project subong sa syudad. Mga no, mga drainage gid ang Kalabanan, no, kay kabalo naman kita ang
Bacolod do na nubuan ni Action Dorel no tanan nga tubig dire mag-ulan halin sa Talisay tanan nga ara sa mga nabukid nga lugar dire nagakadto which is amoy na ang balahaon gid. Oh, pero kompleto man ang warning device kay basi bala may mag-shoot naman ta nga drive sa motorsiklo, labi na ang mga medyo naka ano bala? Naka nagyan bagyo. Nagyan bagyo sa gilimnon. Ang sa may laksyon ayon Action Dorel nga parte no kompleto ni saya haga kitaon gid katama no kay ang ilang nga design sila ang daw baral gid ni Action Dorel nga ginabutang sa may tunga sang dalan no kung makita may circumferential pa kadto sa NGC do amo na siya nga style Action Dorel no kagat kalapad na dira sa nga ginakayo so kitaon gid no kung layo ka pa lang galing kay ang iban kung magadasid-dasid sila padalagan amo na ang obserbaran kung bala pagkalabot ko sa mismo sa Action Dorel no nga ginakayo amo pa na nila pagbahar o kung pag hinahinay dapat layo pa lang no kung nakita na nga may ginakayo dira hinahinay gid sila kay kadelikado kalapad nga daan sa ngin-kutkot Action Dorel which is bulutangan sang tamburong mo no Sa tubangan gina siya Action Azil sang okay nakita ko na nagali ang do by bangga dapat sulod no. Okay kita ko na. Ang bako to bala ligay nga nag-parking to. No so dira nga dapit no gin ano gin sigura na no sa kayo kasi subuman diri sa may dalan sa Araneta no which is again sigura naman Action Dorel ang isa dira sa may bangga gid sang Shell dapit no so manala sa tubang sa inyo HS ang ginakayo man nga dalan which is medyo ma-traffic man no kung so gamay lang nga pasensya sa aton nga mga Action Zilla aton nga mga nagabiyahe bala motorista. No, kay medyo syempre may traffic yun man ang luntad tungod nga magluwas nga damo sa lakyan, tay maginakayo pa nga mga drainage. So gamay lang ang pasensya. Amo dira Action Dorel, no? So gamay lang kag ti ulo-aligmat lang gid sa dalan Action Dorel bala. No kay iban sini ilabi na gid sa mga nagamotor, no kay delikado katama, daw kadamo gid nga daan diri ginakayo nga mga dalan, especially sa may dalan sa Suryaga, pag sa may Central Market, Action Dorel. Meron pa gid. Sa may market din dapit, lagi na kayo mandara sa Japon ang dalan, no, which is ang left side sini kung magagawin ka diri sa may dalan sa nga Luzuriaga, Action Dorel, no, daw may isa dira ka lane pagid isang dalan, no, nga nabuhuan man, no, kung hindi mo na dira makita nga daw magpakibit-kibit ka dira sa imo nga padalagan, especially sa mga nagamotorsiklo, na may tendency dira Action Dorel, no nga base madisgrasya. Pero kaya ang warning device Action Dorel ara sa may right side mo nga ang 4 lanes na dira ang duwa ka lane amo na ang ginakayo pero may nadalahig dira nga isa ka lane no sa may left side Action Dorel nga nabuhuan man kag may ara dira nga iya kataklod do manhole dala nga style Action Dorel no nga do nag letter B so kuno nagyupok sa bala. No, so amo na ang delikado pag sa mga nag-motorsiklo, no? So halong-halong na lang gid. Amo nang nagaluho lang kung kasi hindi mo makitaan, no? Nga gulpe kalandra magtumbo o kung na may tendency nga matumba ang motorsiklo kung nga medyo madasig-dasig ang padalagan. Kag especially Action Zil ko ang mga guma nilang ginatawag na bala nga bulog nga guma, ara balang wala na yung spike wala. Wala na bala sang kagat bala sa especially mga madanlog nga mga dalanon. So isli nyo na mga guma nyo kaya mo pa na mag-cause ng aksidente sa inyo. Yan eh, tagitandres na isa ka guma. Ano pa yung presyo ba? Depende guro sa brand. Kag sa... Pero mga pinakabarato, Action Dorel, 200 sa buong guma. Meron pa yung kuya kilala Action Zilla, baka siya guma yan, mga second hand, pag ginaya mo. Araw-araw na ginaya. Kung Action Dorel, alang-alang naman yung mag-second hand pag yun. Kung nga, Tuhod man? Meron pa ginaya, baka niya kami. Ako okay lang. Kaya daw hindi kita maka, no? Alam mo na, hindi kita maka, sa akong nga video, Action Dorel. Basta magalan na ula na niyo, okay lang na siya. Hindi na ako establish dire.
Do wala siya, hindi siya makisama subong sa imo. Ang aton niya, basta na lang aton niya mga viewers, drama tingala sa Dorelaw. Oo. Pero try ko, mo ko na hindi gid makano, hindi gid kaya sa power. Kasi mambas na do tsura lang gid na action zilaw. Na. Face reveal, na dahil ang aton niya Face mga reveal. viewers. Face reveal. Oo, pero ito sa Passion Doral, dahil sa may sagwas ang katedral sa San Sebastian, ng aton nga mga kauturan, dahil nga mga mapinsan, aga pa man yung nagapastar sa ilang nga mga baligya, ang Passion Doral sa may sagwas ang katedral sini, may ari dahil nagasulosanggi mo, no? So, abre na, ang nagabaligya sa mga bulak, ang akon dahil nga mga ginabantayan sir niya, mga kakanin nga gabaligyaw mo, pero subong wala pa. Alas 6 pa ni Gora maabot si Manang, daily, ganun mga baligya, ibos, butong. Kaya ang bulak, nagbalik ng presyo. Are, mangkoton ko action Dorel. Kung nagbalik na kay Lydia, do ka mahal, yun ka tama. Pero no, itong isa ka stem sa sunflower, galabot, yatag pila to, 300? Oo, 500, pero sabok. no? Oo, gani. Naparating si Manang mangkoton to rin. Now, good morning. Nagbalik ng presyo sang bulak. Oo, amo na, at Tiyo. hindi tanto kamahal, no? Oo. Nagbalik na action Dorel. Ang isa ka basket ni ng pila niyo, 100 na. No, so damo-damo, nakatama. Pero sa Basket, ilain mo na yung gurong basket ya. Ang basket, ito ginadala mo na yung sumapatay. Hindi. Ang nasa Dorel, kung mag-ano ka mula sa ligad, Aha. ang amon nga basket, kung may mga tawag, mga holidays there, o kung may mga okasyon, no, gadangat sa 150 ilang ang presyo. Gamahal, manggali. Oo, gamahal gina siya, magsikilala, ganit, tag 150 ni. No, pero ang subong sini ang mga presyo sa bulak na nagbalik naman sunod dire kay Amanda nga nagbaligya sa bulak. Ate No, Mayo. ang dosina subong ng San Rose mga pagpila na. Subong guro sa ila 400 naman. 400. Oo, liga na siya rin sa pagpamangkot to yan, nagdadangat sa 500 ini ang rose. Subong 400 na lang. No, ini ang dosena sa nga rose. Kagati isang pag Valentine's Day kung obrahon mo ni Boki ara sa 1.5 ang presyo sa Loren. No, sa nga rose pero ti subong na daga okay na kay ti tapos na ang Valentine's Day kag seasonal man ni depende man sa okasyon. Sige lang, balikan ta sa action na Zil Menardo, no? Sa iya na nga, sa iya nga ang tawag sini situation report na paglibot sa syudad sa Bacolod. Sige. So, good morning sa mga ka-action ta. By the way, congratulations gali sa ako niya kumpare nga si Bia Jonathan, nagdaog kapon sa boxing. Sige, action Zil. Oo, action Dorel, no? Sige. Bila kami ara sa nga bulak na the color pink dira. At Marishan man siguro. Kaya galigin na dayo na kami iban sa action Dorel ng mga color ni gali. Ang rose na ba na color blue. Kung kita mako may aragin man rose na blue kaya galigin na logo na wana nila. Correct. Baka po so far action Dorel na diri naka-plastara man diri ang aton nga mga kauturan no nga manugabaligya mga baligya diri bingkas ang mga bulak kaga kasubong man ng kakanin dio no wala pa nakaabot amo na di ang nagaplastar action Laurel kag medyo majutay pa subong no ang nagasimba diri sa may Cathedral sa San Sebastian by 6 AM siguro no aton sining ekspektaron nga medyo madamo-damo na diri ang nagasimba subong nga aga action Dorel no kagati so far so sa aton diri nga pag-monitor kapag libot man sa may syudad sa Bacolod action Dorel matawhay pa man ang dala naton no kagati smooth pa ang lakat sinisang trapiko o ko na mamag-ad kagati so far wala pa man kita sa manabaton diri nga mga report nga may ara sang dalagkuha ko na major incident nga nagaluntad diri sa may syudad sa Bacolod. Action Dorel observation report nga gikan sa patrol ni Section Zil Minardo una sa balito na section sa Bacolod Action Radio. Madamo ginya salamat action Zil Menardo kag Action Radio Philippine Standard Time las 5:28. Mapos kita na for some commercial breaks mga ka-action magabalik kita pagkatapos gid lamang sini.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok Kaga, this time mga ka-aksyon, aton pagkakuha ng mga detalye sa mga reports sa aton iya nga mga action reporters kaga correspondents. Unahon tang balita nagikan kay Aksyon Eric Magbanwa. Pagkapatay sa isa ka persona nga nakuryente sa barangay Sumag wala sang foul play sunod sa kapulisan. Detalye sa Redaction Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Sir Dorel. Report kita sa Bacolod City Police Office. Wala sa manakitaan nga foul play ang kapulisan sa Police Station number 9 ang tini sa pagkakuryente sa isa ka nagabaligya sang saging sa barangay Sumag. Ini ang palayag ni Police Captain Rondel Tapang, hepe sa Police Station number 9 sa interview sa Action Radio. Sunod kay Tapang, Action Dorel, bag-ulay ni makapaligo ang biktima sang aksidente nga posible iyanayatan ang scene nga dito nagasablay ang live wire nga nagresulta sa sila nga pagkakuryente. Gindali-dali pa kang gindala sa ospital ang biktima sang Basro Rescue Group sang Sumag apang gideklarar nga dead on arrival. Para masigurado nga wala sang foul play, Action Dorel, i-request sa kapulisan sang station number 9 sa pamilya kung willing sila ipaidalob sa autopsy ang bangkay sa biktima nga gikilala sa kay Giovanni Mission nga temporaryo nagapuyo sa Purok Providence, Barangay Sumag kag tumandok ini sa Barangay Puso, Banwa sang La Castellana. More on this, yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 9. Mga alas 4:50 sa aga, may nagtawag to sa amon ng mga residente dira sa Purok Providence nga allegedly may ara na nakurinting accidentally, no? Daging kilala nato sa pangalan niya si Giovanni Mission, taga Nakastiliana ni Sir. Bali, according sa tagdalay nga iya nga temporarily nag-restaurant, tapos sa paligo bala ay ang kurente ni nakatatbala ang kurente nga live wire sa hero. So ating pagkatapos paligo abo to nakurente siya generic. Anong trabaho yan ni Sir? Sabi sa mo, pwede ka baligya sa mga saging sa kamuti na sa gilid sa dalan bala. Kaya pamaligya. Nalapit na sa may metro na yun. So lang taon niyo, Sir, wala pa ni foul play ang kamatayon sa biktima? Wala naman. Pero just the same, siyempre, kailangan ipa-autopsy. Tinanglan lang naman yung request ng family para ma-autopsy or hindi madipilit sa ila. So sa bati sa initial, clearly, maging nakurinti maging kaya bati man doon sa testimony ng mga kapitbahay nila. Ano, Sir, ang kurente, Sir, wala igi makita na naman? Bali sa ato sa generic ang kurente mati grounded ang buong bahay pati sa barbed wire sa likod. Nakauyat siguro sa barbed wire o sa mga natingala ng to ang pagbalay nga daw may nag-tig-8 na bala. Abutan nila so manang tawagan sa pulis. So ginukdan man sang atong bastro sang Sumag. Yun na, no signs of life na ang ilang assessment. Kaya hindi na lang namin dinala sa hospital. Ma-request ka mo, Sir, for autopsy? Yeah, depende sa family kung ano ilang desisyon. Pero kung convinced naman nga purely accident lang, so sa ilang magyapo pa permanent lang namon ng whether kung sakali man ayaw nila magpa-autopsy. Action Dorel, si Police Captain Rondel Tapang, hepe sa Police Station number 9 sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Midamo ginya salamat Action Eric Magbanwa kag sa ilohang tang balita nagikan kay Action Art Tayhupon sa City Hall Barangay Banago magabakal sang garbage truck. Detalye sa Action Art Tayhupon. Action Art, good morning. Good morning, Action Dorel. Halos na kompleto na sang technical working group sa sulad sang Bacolod ang pagdihon sang kinanglanon nga guidelines sa sa implementasyon sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kon BACCHIP. Sunog kay Councilor
Calao Puente Villa, chairman siyang Committee on Health. Kapinda 30,000 ka mga back chip card ang nauna nga iga-distribute sang syudad. Kaginahulat na lamang ang nagkakaigong nga schedule gikan sa taltapan sang alkalde. Dugang pa ni Puente Villa, base sa ordinansa nga ginaprubahan sang syudad, 80 milyones ka pesos ang pondo nga ginalukar sa mga programa sa tag sa katuig. Sa piyak nga bahin, ginkonperman man sang konsyal nga langin kabahin sang technical working group ang anay alkalde sang Talisay nga si Dr. Eric Saratan. Katapos ngayon ginkuha sang alkalde agud magbulig sa health program sang iya administrasyon. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Damo gid niya salamat Action Art kaga sa ilohan tang balita sa aton mga action correspondents. Unahon ta kay Action VJ Apasible kadamuon sang teenage pregnancy sa Himamaylan City. May pagsaka sunod sa City Health Office. Detalye sa Action VJ Apasible. Action VJ, good morning. Good morning, Action Dorel. Nagapabilin si karon bilang isa ka pagpanghangkat sa bahin sang City Health Office sang Himamaylan ang pagsaka sang numero angod sa teenage pregnancy. Sunod kay Dr. Medardo Estanda, ang City Health Officer sang syudad, nagka-record sila sa mga nagaedad 14 anyos nga nagbusong. Rason nga pila ka mga programa ginapatigayon karon sang CHO sa pila ka mga bulutuan sa syudad sang Himamaylan. Ginpahayag man ni Dr. Estanda nga may limitasyon ang kapasidad sang CHO agud mag-cater sa mga pasyente nga nagabata, partikular ining mga kabataan. Isa sa mga ginalantaw rason kung nga ang may pagsaka sa kaso amo ang pila ka mga exposure sang kabataan sa internet kag social media. Nagpasalig man si Dr. Estanda nga magapabilin sila nga naka-alerto kag magabulig sa publiko. Yaring dugang nga pagpahayag ni Dr. Mizardo Estanda sa aton sinay nga interview. Challenge na nagkapabilin sa gihapon nila sa mga sa atong mga binikalan mismo sa mga kabataan, kundi mismo man sa atong mga health service providers. Ara lang, open lang kami. In fact, may mga na-provide kami man sa mga padayon man ang pag-provide sa mga health education natin. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Mezardo Estanda, ang City Health Officer sang Himamaylan. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan para sa pagpangalagad sang Action Reports Sunday edition. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Madamo gid niya salamat Action VJ kag sa ilohan tang balita kay Action Roger Gutib. Tatlo ka makabainhan dakop sakto sa kapulisan sa syudad sang Cadiz nga nagapanakor. Detalye sa ni Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel. Blessed Sunday naman sa atol sila nga mga ka-aksyon. Balita Action Dorel, gikan diri sa norte nga sa probinsya, partikularmente sa syudad sa Cadiz. Aring report kay man inibala ang mga salawayon kaga hindi gidya maguntat yapon sa pagsugal Action Dorel. Tinakop tatlo tanan ka mga persona. Nagini sila ditinado sa karon kagambot kon buwas mapailan sila kaso. Una dire ginakop isa ka senior citizen na si Elizabeth Raffles E. Bautista, 62 anyos sa edad, may bana. Isa pagin senior citizen man yapon, Felicidad Tunato E. Chavez, 60 anyos ng edad, may bana. Ang ikatatlo, si Efraima de la Cruz, malapit na mag-senior citizen, Efraima de la Cruz E. Plana, 59 anyos ng edad, may bana man. Tanan residente sang Purok Villa Luisa, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz, sa diin raman gin patigayon ang pag-raid sa kapulisan. Sa diyan pag-raid kay na kay man pag-abot sa kapulisan, siguro nga sibilyan man to mo. Yabaw! Tuod galing report nga sugal-sugal kamo di ba? Siling sang isa ka senior citizen kuno niya. Lingaw-lingaw, malaning amon dito. Ate, pulis kami na, tinakpon ka mo namon. So, ito na naglalain na sila dahil kay mati pulis kaya Action Dorel. So, ini sila, anakwaan sang
kompleto nga set sa baraha kag nakuha man ng 120 pesos nga kwarta nga bit money kag wala man sila sundorel sulod sa presyuhan kay siguro i-observe lang na silang prescribed hour of detention and then i-file ang kaso regular filing. Problema galis ni magpiyansa action Dorel. Amo na report ato madulong man sila mga tinihon by the way game patigayon ini mga alas 4 pasado takna sang kahapon lang action Dorel. Report gikan diri sa may syudad sa Caris para sa action report. Sunday edition ini sa action Roger Guti Biga report una sa balita una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Madamog niyo salamat Action Roger. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:39. Kag pila lang ka detalye bala mga ka-action or mga balita lokal bala kay ang LTO gali mga ka-action no, so buligan taning panawagan sa LTO or Land Transportation Office labi na kay Sir Renato Novero nga ang nagpa apply to blaligad sang replacement plate numbers mga ka-action. No, so available na pero ang nagatapos lang anay sa number 7, no? Replacement plate numbers ini. So sa mga nagatapos da sang plate number 7, pwede nyo na makuha ang inyo dito nga plate numbers mga ka-action. So no, kay Novero kung sino man ang mayara sang green plates kag nagbayad sang asadto sang 450 pesos bala para sa replacement nga plates, pwede na ninyo makuha dra sa may ilang bag-o nga talatapan or opisina dra sa may Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan. So mahimo lang magdala sang original nga ORCR kag valid ID. Samtang ko na hindi personal ang magakuha, dapat magdala sang authorization letter. Okay? So sige mga ka-action na. Mapos kita na for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon
kun sang sobrang nga kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation. Las 5:47 Action Radio Philippine Standard Time. Sa pila ka mga balita nasyonal na blama ka-aksyon. Aryo ang sining nga semana medyo sakit-sakit naman ni sa bahin sa mga motorista kay man may price adjustment mga ka-aksyon sa produkto petrolyo pero increase, no? So price increase mga ka-aksyon. So medyo magandang chimpo, mo ginang chimpo. Mo ginang kabuhi, no? Suno sa pahayag sa mga kompanya sa petrolyo, mga kaaksyon, yara sa 70 tubtub 90 sentimos kada litro ang posible saka sa presyo sang diesel. Sa gasolina naman, 50 tubtub 70 sentimos kada litro ang isaka naman. Sa presyo naman sa kerosene, magapabilin sa 15 o kung magapabilin o kung maganubo mga kaaksyon ang presyo sang kerosene sa 15 sentimos ang kada litro. Okay? So, ini nga liwat niya pagsaka 2 weeks ni after ang duwa kasunod-sunod bala nga pag price rollback or pagnubo sa presyo. So, subong nagkamatamat naman sila saka mga kaaksyon. Okay? So, sige amo na ang aton nga monitoring sining presyo sa produkto petrolyo mga kaaksyon. Okay? Kag sa iban pagit balita nasyonal, ining nasiling kubla ka mga kaaksyon nga na missing bala nga
Cessna plane, no? So ginconfirm sang Civil Aviation Authority of the Philippines nga isa ka Cessna plane dito sa may Kamalig Albay ang nadulaan sang komunikasyon kahapon sang aga, Pebrero 18. So, suno sa kaap, ang Cessna plane nga 340 nga may tail number RPC2080 nadulaan sang contact matapos ini ang nag-take off halin sa Bicol International Airport las 6:43 kahapon sang aga kag dapat magaabot sila sa Manila alas 7:53, no? O galing alas 6:46 pa lang sa aga o kon 3 minutes after nag-take off sila mga kaaksyon, nadulaan na sang komunikasyon, no, sa tower, of course, sa mga naga-control dra mga kaaksyon or monitor, no? Ti karon tubtub subong padayon gid ang pagpangita search and rescue operations sa mga otoridad angot sining gulpi lang yan nadula nga Cessna plane. So, hindi lang ini ang mga kaaksyon ang una ha, kundi ikadua na ini sini nga tuig. So, kaya ang una sang January 24, dito sa probinsya sang Isabela, pila man lang to ka minuto sang nag-take off, dugay-dugay nadula man. No? So, buong man, kahapon, February 18, nadula naman ang isa ka Cessna plane mangyapon. Anong nagakatabo, no? So, wala man may makita nga naghugpaas o kung amo na, dulpi na sila nadula. May harap ay gambal iban, ginsuyop kuno sa UFO, ay nano nang naman, no? So, amo na bala, kabay pa nga masolusyonan or makitaan ining nagkaradula nga mga Cessna plane, no? Again, ang sang nadula sa January 24, wala pa to siya gyapon nakita mga kaaksyon, okay? May sakay ito nga mga private individual to ya. Iniya, ang sakay kahapon, mga nagkadto ni sila sa isa ka project, drabla sa may planta, bla sa may Albay, no? So may mga consultant ining sakay sa sining plane. Apat lang sila kabilog. Dala na ang duha ka piloto abi, no? Kagang assistant abi nga pilot, no? Kagang duwa kini ka mga consultant. So kabay pa nga may development sini karon na i-update ka mo makasyon kung mayara sa nga development. Kag this time ato na pagakuha na ato no patrol sa iyang nga report sa siniman nga aga, no, ka-aksyon na Zil Menardo, no? Kag sa mga ka-aksyon tadra bala nga nagapamangkot gilis ang resulta sang STL, no? Kagapon ang first draw mga ka-aksyon lawagon taliwat iba sinagdaog kamo wala kamo ginambal sa inyo nga koridor koridor na tawag. Okay na aton patrol pero sige kahapon ang first draw mga ka-aksyon ang resulta 28-11, second draw 36-38, kag third draw 3-8 or 3 kag 2. Okay? So, sige, konta na itong patrol, Action Zeal Minado sa mga balita ngayon na tipon siniman niya aga. Action Zeal. Action Darrell, din kumpirmar ni Police Captain Junito Castrana, nga isang Bacolod City Police Station 2, saan isa sa nanakpan dre, no, kasuspektado sa draga bypass operation, isa baka inisan ginaaligdar, no, draga pusher nga nalista sa nasapuan dito Action Darrell, mga listahan, sinisa na utod nga kamot, nga ini ang nagkalagakpan ang ginagkilala kay Rafi Climaco kag kay John Paul Sithar. Nagalan sa residentes sa Puro Cagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Ini ang mga nagkalagakpan Action Darrell ang nakuhaan sa 22, no, kasashay sa ginasuspetsuhan na Cebu kang may ara kabugaton nga 5 gramos kada nagabalor sa 34,000 pesos. Sa karon Action Darrell, ini ang mga suspetado ang nakahunong sa may Bacolod City Police Station 2 kag napasakaan na sang kaso kag Action Darrell is subject of for drug test ang duwa ka mga suspect kag ang drug evidence ang turn over na sa Negros Occidental Provincial Crime Laboratory Office para man sa forensic laboratory examination. Balita gikan sa patol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo gid salamat Action na Zil Menardo. Good morning lang anay sa aton yung mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton siniman nga aga. Good morning kay
Miss Jinky Dialagdon, blessed Sunday man sa imo. Good morning kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Mama Lian ulit Dialagdon, kag siya family sa Pandanon DSB from Phoenix, Arizona. Ruming Estrabon Hedalanga, good morning man from Himamaylan City. Kay Melvin Finafiel, good morning. Miss Homa Lumena, good morning man. Si Millie Leoligo, good morning man. Kay Mario Olvido Acuesta, good morning. Inday Blaza, good morning. Jocelyn Salcedo, Christine Miñez Villalobos, may aga. Eddie Laos, good morning sa may Victoria City upod kay Nana Isabel. Good morning, good. Okay? So, sige mga ka-action ka. Good morning man kay Christian Roa. No? Nagapamati sa aton sinimanyaga. Kag-araman si Emilio Sigumpan, good morning. Gapamati kami diri sa Country Homes, Barangay Estefania, o dia misis nga si Ninita Gacho Sigumpan. Tami odra sa may Barangay Kabalagnan, Gimaras, Barangay Captain Tikoy, Hionanga. Sige, good morning, mga parinti ko ni mga ka-action na, no? Sige, good morning lang dira sa inyo. Kayla 5:55 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Sa magtakop, congratulations anay kay John Marie Bordon. Nakasulod siya sa top 40 mga ka-action sa Miss Universe Philippines, no? Bacolod City representative ni naton. Congratulations, John Marie Bordon. Nakasulod sa top 40 sa Miss Universe Philippines. Okay? Matapang inyo salamat mga ka-action sa iyo pag-upod sa akong sinimanya aga. Kita liwat sa masunod na naman nga Domingo. Kag happy birthday sa tanan may birthday today. Kag happy anniversary sa tanan nga nagasaulog sa ilang anibersaryo. Okay? Stay safe and God bless us all. Ini naman si Action Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!